May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Masobra sa isa kagatos ka mga water stations kag mga commercial establishments nga wala sa permit ipasira. Anom ka mga budol-budol suspects nga mga pangayaw arestado. Libre nga sakay sa mga motorbangka para sa mga estudyante halin sa Molocabok Island padulong sa Barangay Vito sa Sagay. Lola patay matapos masunog sa iyang balay. Kag sa Good Vibes, mga players sa Negros Moscovados ginpakilala na inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga estudyante ang gintanyagan sang libre nga sakay sa motorbangka halin sa isla sa Molocabok padulong sa Barangay Vito sa Sagay City. Ini ang ginanunsyo ni punong barangay Rocky Pasaylo sa iyang Facebook account. Sumugod subo nga Enero, makasakay na sang libre kutob sa tanan nga mga estudyante nga magagikan sa isla sa Molocabok pakato sa Barangay Vito sa Sagay City kung sa diin sila nagaeskwela kag vice versa. May mga estudyante sa isla nga adlaw-adlaw nga nagabiyahe gikan sa Molocabok pakato sa Vito para lang makaeskwela. Mga 21 ka kilometro ang kalayoon sa isla sa Vito kung mga 20 tumtub na 30 minutos nga bangka ride. Sa post sa nga punong barangay, iya ginsiling nga inilang ang iya nga mabulig sa mga estudyante tubtub sa ila nga pag-graduate kag ginapangabay niya nga kuntani mangin matutom ang mga ini para makabulig man sa ilang mga ginikanan. Kinahanglan lang sa mga estudyante nga magpakita sa ilang mga ID kung magsakay sa RJ Ezekiel kag Lucia Antonia nga pump boat. Sa number 9, improvement bahin sa nutritional status sa mga kabataan nga nagapang-edaron 0 to 59 months old ang ginreport sa 2022 nga datos. Sa report sa Provincial Health Office, may significant decrease sa datos sa stunting nga nagatumod sa kataason sa mga kabataan santo sa ilang edad. Sa wasted nga nagatumod naman sa kabugaton sa mga kabataan santo sa ilang kataason kag ang bahin sa overweight kag obesity. Sunod sa PHO, 3.17% ang ginubuo sa stunting humalin sa 2019 tubtub 2022. Ang Don Salvador Benedicto ang may mataas nga prevalence o kung pagluntad sang stunting sa mga munisipyo sa kag San Carlos naman ang sa city category. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, kabahin karon sa programa sa gobyerno probinsyal amo ang pagpain sang 10 milyones pesos para sa 20 ka mga barangay gikan sa Don Salvador Benedicto kag Calatrava para matutukan ang nutritional program. Ang Provincial Planning and Development Office PHO kag Negros Occidental Nutrition Alliance ang magabulig sa sining mga barangay para mapasiguro ang nagakaigo ng implementasyon sang programa. This will hasten and improve the programs regarding malnutrition and wasting and stunted growth sa aton nga mga ibang kabataan dira. We are looking at this approach because we feel that this would be more effective in bringing the funds down to the level sa barangay and immediate action can be done. Amo na siya ang aton ginobra nga programa. Sa number 8, pito ka mga syudad kag banwa sa Negros Occidental ang nagbaton sang tig 7 million pesos nga SGLG Incentive Fund. Ang syudad sang Talisay, Silay, Sagay, San Carlos, Himamaylan, Bago kag banwa sang Hinubaan ang nagbaton sang Seal of Local Governance Incentive Fund sa ginpatigay nga turnover ceremony sa Department of the Interior and Local Government sa Capitol Social Hall. Ginkilala ni Governor Eugenio Jose Lacson ang hard work, efficiency kag dedication sa mga awardees kasubong ang ilang result-oriented public service kag pagduso sa transparency kag accountability sa gobyerno. Ang financial assistance sa paggagamiton sa local priority projects o reforms nga makapasan
hanyog pagid sa transparency kag accountability sa tanan nga local government transactions kasubong man makabulig pabaskog sa pagpanghanda sa mga LGU batok sa disaster. Its utilization, it has to be utilized on or before the end of this year. And the programs, projects that can be funded using this financial incentive are also strictly stated there. Among others, IT, education, DRR, no, ang siyang nalista. Sa number 7, anom ka mga pangayaw nga ginaligari katapos ang isa ka budol-budol nga grupo arestado sa Buka Granada nakuha sa ila. Arestado ang anom ka mga persona matapos ilang ginbudol-budol ang isa ka pawn shop sa barangay Binalbagan sa Canlaon City, Negros Oriental. Ang mga ginakop ang Musanday Andres Maasin Jr., Judelin Domingo, Rose Ann Montes, Jovi Villarreal, Carlota Franco kag Jeril Natividad. Sunod sa PNP, ang pawn shop ang nagpangayo sa budig sa PNP matapos sila nga ginprendahan sa peke nga alaha sa baylos ng 50,000 pesos. Naaresto sa pursuit operation ang anom ka mga suspect. Nakuha pa sa driver nga si Maasin ang isa ka granada kag ang mga babae nga suspect ay nakuha naman sa anong ka mga sachet sa suspected shabu. Lunsay mga pangayaw ang mga persona kag ang iban sa ila ang gikan sa Metro Manila. Detain karon ang mga suspect sa Canlaon City PNP. Sa number 6, manguma nga una ginalegar na kilatan napatay sa cardiac arrest sunod sa PNP. Patay 65 anyos nga mangunguma nga si Elizabeth Arevalo matapos matumba sang magpangilat kahapon sa barangay San Miguel sa La Carlota. Sa investigasyon sa PNP, ang biktima ang nagpananom sa Hacienda San Miguel kag magapauli na kuntani sang hinali nga mag-ulan. Gilayon na lang ang nagkilat kag ginkakibot sang iya mga upod nga natumba na lang si Arevalo. Gindala siya gilayon sa ospital apang wala na ini matabangan pa. Sunod sa PNP, base sa post-mortem examination, napatay ang biktima bangod sang heart attack. May damlag ginabatsyag na ang biktima base sa iya sining pamilya. Sa number 5, isa ka lola patay matapos masunog ang iya nga balay. Patay ang 74 anyos nga lola matapos masunog ang iya sinig na istaran nga balay sa barangay Oringaw sa Kabangkalan City kagabi. Sa investigasyon sa Kabangkalan BFP, nakainom ang biktima nga si Maulin Amblosa sa kabong gabi. Kag basta sini nga ginasaylo-saylo ang kinki kun nakainom. Posible ang kinki amo ang ginatunaan o kanang gitunaan sang sunog sa BFP. Nasapwa na bangkay sang lola malapit na sa pertahan sa iya nga balay. Gani mahimo nagtingwa pa ini nga magwa suno sa BFP. Apang wala na makagwa bangod sang pagdako na sang kalayo. Para yung pag-investigasyon sa karon sa BFP. Sa number 4, pagtukod sang Binadlan Tourism Zone sa Binalbagan ay igaduso ni 5th District Representative Dino Yulo. Igaduso ni 5th District Representative Yulo ang pagdeklarar sang Binadlan sa Barangay Biaw sa Banwas ng Binalbagan bilang isa ka tourism area. Sa among nga barangay, makita ang matahom nga Bambi o kon Binadlan Falls kag malapit man diri ang Hermit Mountain nga popular sa karon sa mga turista ilabi na kun weekends. Sa nga Facebook post, ginpahayag ni Yulo nga sa liwat pagbukas sang Kongreso, maga-file siya sang hagna nga nagatukod sang Binadlan Tourism Zone. Magluwas sini magapainman sang pondo ang talatapan ni Yulo para sa pagpasemento sang dalan halin sa Hermit Mountain padulong sa Bambi Falls para mangin mahapos para sa mga turista ang pagbiyahe padulong diri. Sa pagpadulong ni Yulo sa lugar, iya nakita nga puno ang magagmay nga mga kalan-an malapit sa Hermit Mountain nga nagapakita lamang sang benepisyo sang turismo sa lokal nga ekonomiya kag palangabuhian sa mga pumuluyo dito sa lugar. Luyag niya nga ma-preserve ang lugar kag mabuligan para malikawan ang pagkaguba sa mga matahom nga talan-awon sa palibot. Sa number 3, pagpasubli o pag-transfer sang right sa ginarkilahan nga stall sa merkado sa Bacolod City ang luyag na nga ipautaton sang syudad.
Gina-finalize na sa local market committee ang mga master list sa mga vendors nga natala na tagaan sa diretsyo sa mga stalls ng Libertad kag Burgos Public Market nga bag-o lang natapos kaayo. Ginsiling na ni City Administrator Attorney Pacifico Magarit III nga hindi tanan ang sarang ma-awardan sa stall sa sulod sa merkado. Sa gindihon nga amendment sa market ordinance tuyo sa syudad nga dulaon na ang pagpasubli pati na ang pag-transfer sang rights agud na paiway ang kaso sa multiple stall ownership kag pagbaligya sang rights. Kahapon isa ka pagsinapol agin na pangunahan sa komitiba ni Councilor Celia Flor may angot sa pagliwat o kon pagligwat sang ordinansa. Kabahin sa plano sa syudad, amo ang pagpasaka sa balayran sa renta sa mga stalls sa tatlo ka mga dalagko nga merkado sang syudad. The rates are still 1998 rates. Tapos ang critical na is by this time may mga original awardees na have passed away. So what's our role on succession? Then since the last market code was passed, may ara na tasang mga transfer of rights nga katabo in reality which is not allowed with the market code. So Sa number 2, nagdangat sa 30.4 million pesos ang halit sa pananom nga dala sang low pressure area sa Negros Occidental nga nagtuga naman sa nga pagbaha sa pila ka bahin sang probinsya sa nagligad nga semana. Sa initial report ni Provincial Agriculturist Edmundo Raul Causing kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, 30,465,365 pesos ang balor sang halit sa pananom kag ang halit sa palay ang may pinakadako nga ginreport 29,774,965 pesos. Masobra sa 136,000 naman ang halit sa mais kag masobra sa 553,000 ang sa high-valued crops. Nalakip sa mga lugar nga may ginreport nga halit sa pananom ang Escalante, Cadiz, Sagay, Silay, Valladolid, La Carlota City, Bago City, San Enrique, Cauayan, kag Canduni. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pagpasira sa masobra isa ka gatos ka mga water refilling stations kag napulo ka mga commercial establishments nga wala sa mga business permit ang natalan ang ipatuman sa sulod sa Bacolod. May report si Nico Delfin. Ginbalikan kag inspection kaina sang katapos ang City Legal Office Enforcement Unit ang mga water refilling stations sa Barangay Villamonte nga sa suong wala pa sang business permit. Nagligad pa nga Oktubre sang nag-issue sang notice of closure ang City Legal Office batok sa masobra isa ka gatos nga water refilling station. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., magluwa sa mga tubigan may napulo pa ka mga commercial establishment nga ilaman o sisaon antes pa man ang natalana nga pagpasira. Hindi na kami actually maghatag notices of closure kay kundi nakahatag na kami sa nagligan to. Di namin waigid sila na paano magkuha business permit ano naging namon sila for closure na gid May iba nagasiling on process ang permit. Anong matabo? Ang iba na on process inason na mag-closure kami maupod na ni ang business and licensing kiti kung nag-process kit sila kay balaan man na on record mo hindi lang subong yung mambal ka on process biskan way ka process. Nagligad lang at tuig sang ginpang-usisa sang katapos ang Environmental Sanitation Division sang City Health Office ang 276 ka mga water refilling station tugas ang pagsaka sang kaso sang kolera nga naglabot na sa 27. Nagmando naman si Mayor Albi Benitez nga ipasiradaan ang mga negosyo nga tubtob karon wala nagaproseso sang ila business permit. Kung wala sila mga requirements, pasara sila. Matapos ang ginapatuman nga inspection, ginsiling maniting nga masunod nila nga ipatuman ang closure order. Samtang, ginextend naman sang syudad tubtob Pebrero 15 ang Business One-Stop Shop sa Ayala Mall Capital Central agod makakuha kag makarinu sang permit ang mga naganegosyo sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, mga players nga magatiglawas sang Negros sa Maharlika Pilipinas Basketball League Season 5 ang ginpakilala na.
May report si Nico Delfin. Negros Moscovado. Ginpakilala na sang Negros Moscovados ang mga key players nga ginapaabot nga makabulig sa team para makuha ang kadalagan sa natalan ang pagbukas sang Maharlika Pilipinas Basketball League Season 5 sa Marso. Nalakip sa mga magatimon sa ila ang mga anay PBA players nga sanday Paulo Havillana kag Jason Milano nga nagperma naman sang kontrata. We're just gonna help the locals to improve and to keep improving and magpagwagin nila ang hampang kung paano maghampang ang mga Negrosano. Ako excited ako na napunta ako dito. Salamat pala boss na tiwala sila sa akin. Excited ako sa season na to. Nagapating team owner nga si John Alfred Hilbor nga may ikasarang ang Moscovados ilabi na mga local players para sa kadalagan sang team. We will do our best na mag-compete sa this season, 5th season sa MPBL. So hopefully makasunod kita sa playoff. So Upod sa magabalik sa Moscovado sa mga Negrense nga sanday Randy Colonia, Ritzer Santillan, Jonathan Gantalao Jr., Bill Julingo, Dominic Longa, Pio Piero, Richard Albo, Luigi Cuyos, Mark Maloles kag Adrian Lau. Anom sa ilang gikan sa United Negros Basketball League nga nagahatag sang kahigayunan para makilalaan ang mga ball players halin sa grassroots level. UNBL's direction really is to promote grassroots development. So we're promoting, kids from 10 years old up to 21 years old from all colleges, universities, and high school here in Bacolod, in Negros, na maka-source na talent. And hopefully, in the future, maybe our good friend and owner of Moscovados will also tap the services of these players. So, Wala man nangin mapalaro ng team sa tanilikdan nga liga, pero may ginihimo na nga adjustment ang coaching staff para malabot ang playoffs. Plano man nila magdugang sa duwa pa ka mga big man sa lineup. Experience na mo last, damo na kami nakuha to. That's why subong ang pananaw ko kay boss upgrading. Gusto lagi nga mabalik kami. Sa subong ang selection sa player. Actually balance na. Sa Pebrero, natala ng preseason games para sa MPBL Season 5. Ganiliwat nga naghihinyo sang suporta ang Moscovados halin sa mga Negrense fans. sa 5th season sa MPBL, kagkabalogin ko ya ang mga Negrosanon, hindi ni magpapirte. So, ina-invite tagi kamutanan nga mag-support sa Team Negros Moscovados ato ni Bato Negrosanon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Barbas, ginpabakod, ginpabaskog ang aton nga lineup sa Negros. Hopefully makasunod na sa finals. Siyempre, Negros, Ming. Go Team Negros. Kaagam ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.